Abyan ang aton nga pamalandungan karon niining adlaw, makita diri sa Tito kapitulo 3 dira sa bersikulo 14 tubtob sa 15. Ang balaan kasulatan nagatudlo sa aton nga kinahanglan aton himuon ining pagpatigayon nga magapadayon kita pirmi sa paghimo sining mga maayo nga mga buhat. Si Pablo sayang sulat diri sa kay Tito nagasiling. Tito kapitulo 3 bersikulo 14 kag 15. Amo ining katapusan nga duha ka bersikulo nga ginsulat ni Pablo. Kag magtuon ang aton katawhan sa paghimo sang maayong mga buhat, agod nga mabuligan ang kinahanglanon nga mga kakulangan kag indi sila mangin walay bunga. Ang tanan nga upod sa ako nagabiabi sa imo. Abi-abiha ang mga nagahigugma sa aton sa pagtuo. Ang bugay mangin kaupod ninyo nga tanan. Kabayang Ginoo magadugang gid sa mga pagpakamaayo kag pagtulunan, paghangop sa sining mga pulo nga aton gingbasa. Abiyan nagapangamuyo kita. Dios nga balaan amay namon salamat sining bag-o nga adlaw sa diin kami imo ginpamata kag ginpabangon agod nga makabati sang imo balaan nga pulong agod nga makapangabuhi kag nga makaalagad pagid sa imo. Gamita o Dios ining mga bersikulo sa pagbilin sang mga prinsipyo kag mga leksyon para sa mga Kristiyanon nga nagatan-aw kag nagapamati sa sining segment sa amon Ilonggo Daily Light. Kag bisan pa sa mga istasyonan sang radyo nga naga-replay sini dira sa Negros Occidental, ikaw ang magapasanyog sang ila panaksihon, sang ila signal, sang ila witness sa ila nga mga lugar sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Si Apostol Pablo sa katapusan nga mga panugdaon niya sa kay Tito, nagtudlo kag nag-encourage sa kay Tito na kinahanglan dumdumo niya ang pag-remind sa sini nga mga Kristiyanon man dito sa iglesia o mga iglesia sa isla sang Krita. Nga sila mag-maintain sa paghimo sa mga maayo nga mga buhat. Ang katuyuan agod nga mahimun-an ang mga ginakinahanglan sa mga Kristiyanon. Kag magtuon ang aton katawhan sa paghimo sang maayong mga buhat agod nga mabuligan ang kinahanglanon nga mga kakulangan. Subo nga pastor ini si Tito, may katungdanan siya sa pag-encourage, sa pag-challenge, sa pag-inspire sa mga Kristiyanon, sa mga kaiglesianon nga maghimo sang maayong nga buhat. Ilabi na gid ang pagpaambit sa mga pagpakamayo nga ila nabaton halin sa Dios kag ila ipaambit ina sa mga utod nila sa Ginoo. Agod nga mahimun-an, masugata ang ginakinahanglan sini nga mga Kristiyanon to meet urgent needs. Agod kag amuni that they will not be unfruitful. That they may not be unfruitful. Amoy ining nagabalik-balik abyan nga panugdaon kag sugo ni Apostol Pablo sa iya nga sulat sa kay Tito. Kay ini si Pablo nagakabalaka sa mga Kristiyanon. Basi sila mangin barin, wala gid balasing sarang mahimo, kag wala gid nagahimo, kag indi sila mabinungahon. Kay ining bunga nagapahayag ini sang kabuhi. So inang mostly, inang mga liso
sa sulod sang bunga. Pamatuod nga may nabaton nga nutrients. Halin sa gamot, padulong dito sa trunk, padulong sa twigs, kag padulong dito sa bunga. Ikadua, kung may bunga, ma-extend ang life. Ang life sinang mga tanom, kag bisan pa sinang mga fruit trees. Kay siyempre, once matanom sila, magatubo, magapanalingsing, kag eventually, kung hamtong na ang kahoy o kung ang bungang kahoy, sapwa naton nga ini magapamunga naman. So, gusto ni Pablo nga mga Kristiyanon hindi magpabilin nga barren, kundi nga sila mangin fruitful, mabinungahon. Kabay pa kung tani abyan nga ikaw may mga bunga nga amo ang bunga sang balahan nga espiritu. Galacia 5:22-23. Bunga nga amo ang mga maayong buhat tungod ka ikaw nakabaton na kay Kristo Jesus. Bunga nga amo ang mga Christian converts pinaagi sa imo may madala sa tiila ni Kristo. Bunga nga amo ang Kristohanon nga pamatasan kag batasan. Bunga nga amo ang paghatag financial material support sa mga ministries. Kabay pa kung tani nga ikaw nagapamunga. May nadala bla ikaw tungod sa bugay sang Dios nga imo mga utod, imo mga kabataan, ang imo nga mga ginikanan, ang imo mga kasilingan, ang imo kaupo dito sa trabaho, basi kung pariyo lang man kamo sa gihapon sa sinang mga tao nga wala sang relasyon o kung kaangtanan sa Dios pinaagi sa imo nga pagtuo, sa ila pagtuo sa kay Kristo Jesus. It is encouraged in the Bible that Christians would maintain to do good works and thus meet urgent needs of people. And thus they will not be barren and unfruitful. Diri sa versikulo 15, ang tanan nga upod sa akon nagaabi-abi sa imo. Kabay pa kung tani nga ikaw hindi lamang naga-bless sa iban, kundi ikaw naga-bridge sa gap between people. And let our people also learn to maintain good works to meet urgent needs, that they may not be unfruitful. All who are with me greet you. Greet those who love us in the faith. Si Apostol Pablo, nangintay-tay, nag-bridge siya, no? Sa kay Tito, kag sa iya mga kaupdanan, sa didto siya nagasulat sining sulat niya sa kay Tito. Kabay pa kung tani abyan, nga we are bridges in the relationships and closeness of brethren in Christ Jesus. Kita ang introducer, so to speak. Kita ang taytay ng iban maka-angkon sa mga abyan. Lain man na yan, no, nga ikaw sining nila nagabuya-buya, nagatugpo-tugpo, sining laki kag babae, nga magnubyahanay kag eventually mag-asawahay. Hindi na amo ang buot na konsilingon, kundi nga mga utod sa Ginoo, makakilala man sang iban nga mga Kristohanon sa iban nga lugar, kag mag-encourage sila sa isa kag isa. You bridge the gap between people, the gap because of distance. Huh? And then, you encourage and extend greetings to people. Nagsiling gani, all who are with me, greet you. And then, greet those who love us in the faith. Sa Ilonggo, abi-abiha ang mga nagahigugma sa aton sa pagtuo. Din gani si Tito, dito siya sa Crete. Si Apostol Pablo malayo sa ila, pero gindumdum sa gihapon ni Apostol Pablo ini nga mga Kristohanon dito sa isla sa Crete.
And then, extending grace to others. Grace be with you all. Amen. Ang closing benediction, abyan diri ni Pablo sa iya nga sulat. This harmonizes with the opening salutation. Anong opening salutation niya? Diri sa chapter 1. Si Pablo nga ulipon sang Dios kag pinadalan ni Jesucristo sa pagpasanyog sang pagtuo sa mga pinili sang Dios kag sang ila pagkilala sang kamatuoran nga suno sa pagka-Dios nun. Versikulo 4. Sa kay Tito nga akon matuod nga anak sa kalabilugan nga pagtuo, ang bugay kag ang paghidait gikan sa Dios nga may kag kay Kristo Jesus nga aton manluluwas. Si Apostol Pablo siyang kabuhi nag-recognize hining bugay sang Dios. Bugay sa kaluwasan, bugay sa pagkabalaan, bugay sa pag-alagdan, bugay nga magasustain sa iya sa tunga sa mga kalisdanan, mga palaligban, mga problema nga gintugot man sang Dios nga maeksperiensyahan sa mga Kristohanon. Bugay sa pagkanta, singing grace. Bugay sa paghambal sang makapalig-on nga mga pululungon, speaking grace. Ining bugay sang Dios nga naga-sustain sa aton, sustaining grace. Amoy nang gin-introduce niya kag gin-extend niya as part of his greetings sa kay Tito, karon ang bugay naman amo ang iya gin-extend sa iya nga benediction. Sa introduction, bugay sang Dios. Sa benediction, bugay sang Dios. The only difference being that whereas at the beginning, no, it was addressed to Titus as an individual Christian pastor. And at the end, sa iya nga benediction, to all those to whom he ministered were included. So, abyan, kita nga mga Kristohanon, kabay pa kung tani nga kita naga-encourage sa iban sa paghimo sang maayo, agud nga masugata ang mga ginakinahanglan sang iban nga mga Kristohanon. Kita kung tani mangin taytay, we bridge the gap sa relationship sa mga tao. Naga-encourage kag naga-extend kita sang greetings, naga-extend man kita sang grace sa iban nga mga tao. Kabay pa kung tani nga kita amo ang channel, ang palaagyan, ang dalan nga halin sa Dios ang iya nga bugay magaagi diri sa aton nga mga kabuhi, sa aton panaksihon, sa aton pag-alagad, sa aton dako, bulahan, nga manluluwas nga amo si Ginoong Hesukristo. Kabay pakuntani nga ini nga minsay abyan nakapa-encourage, nakahangkat sa imo nga magkabuhi dira sa bugay sang Dios. Tungod sina hindi ikaw pabugal, hindi ikaw magtinikal, nga ang bugay sang Dios wala lang naghatag sa imo sang kaluwasan, kundi naghatag ini sa imo sang strength o kung sang kusog sa pagpadayon sa pagpangabuhi kag sa pag-alagad sa iya. Ining bugay sang Dios naghatag sa imo sang imo mga pagkabutang, imo balay, imo salakyan, ang imo posisyon sa inyo kompanya, sa imo trabaho. Ini tanan tungod sa bugay sang Dios. Kung aton i-recognize ining bugay sang Dios sa aton nga kabuhi, kita mangin humble. Kita mangin kadua holy. Ikatatlo, kita mangin helpful sa iban. Kag
Ining bugay sang Dios magaresulta sa himaya sang Dios. The glory of God is the result of one's recognition of the grace of God. The grace of God encourages us, strengthens us to be holy, to be hopeful, to be helpful, and to be humble. Diyos nga balaan, madam gid nga salamat sining imo bugay nga tungod sini kami nakabaton sang kaluwasan, sang kusog kag abilidad nga magkabuhi nga balaan. Hinaagi sining bugay kami makaalagad sa imo nga may kalipay despite the hardships and the difficulties or maybe the persecutions along the way. Thank you, Lord, that your grace would enable us to speak words that would edify, that would encourage, that would inspire. Because of your grace, we can sing sincerely, powerfully, and meaningfully in our lives. Because of your grace, we can share the blessings as well to people. Ikaw magapakamayo, Diyos, sining adlaw, kag-amana kami sa mga buluhaton, ilabi na gid sa pag-alagad kag sa pagsimba sa imo sa first day of the week. In Jesus' name, Amen. Nairil, salamat gid sa imo nga pag-replay, no? Karon diri kita sa aton nga pag-greet sining aton mga abyan. Salamat gid mga kauturan sa inyo nga pagsunod sining aton nga programa. Ang Dios gid ang magapakamaayo dira sa inyo. Mga pagpangamusta sa aton mga abyan dira kay Sister Sharon Guerra, dira sa kay Ma'am Sailo, kag bisan pa diri sa Bay City. Salamat nga kamo pamati sa sining Ilonggo version sang Daily Light from God's Word radio broadcast. May God bless us all. Thank you. No greater love is known.